Gindeklarar ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Mayo 27, 2026 kon Miyerkules nga adlaw sa masunod nga semana bilang regular holiday sa bilog nga Pilipinas bilang pag-upod sa mga Pilipino nga Muslim sa obserbasyon sa Eid al Adha o Feast of Sacrifice. Ginhimo ang deklarasyon paagi sa Proclamation 1264 nga permado ni Executive Secretary Ralph Recto kagin sa publiko kagabi. Ang proklamasyon ang kasunod sang rekomendasyon halin sa National Commission on Muslim Filipinos matapos ang pagsugod sang 1447 Hijra Islamic Lunar Calendar. Sa idalom sang Republic Act 9849 ginakilala ang Eid al Adha bilang regular holiday sa pungsod. Ang Eid al Adha among isa sa duwa ka major Islamic feast lakip na ang Eid al-Fitr nga simbolo sang pagtuo, sakripisyo, pagkamaaluan kag pagulikid sa mga nagakinahanglan. Ang selebrasyon sa Eid al Adha nagamarka man sang pagtakop sang Hajj pilgrimage sa Mecca nga isa sa 5 kapilar sang Islam. Nabaluan nga 6% sang kabugusan nga populasyon sang Pilipinas amo ang Muslim Filipinos.